Sa number 2, balay sang treasurer sang banwa sang Isabela sa Bacolod City ang ginalegar ginransak. 3 milyones pesos nga pondo sang banwa ang ginkawat. Padayon sa karon ng investigasyon sang Police Station 6 angon sa ginaalegar pagransak sa balay ni Nenet Escarda sa Las Palmas Subdivision, Barangay Takuling sa Bacolod sa Enero 21. Si Escarda ang treasurer sang banwa sang Isabela kag kabahin sa ginkawat amo ang cash kag mga tseke sang banwa nga nagabalor sang 3 milyones pesos. Suno kay Captain Dax Santillan, ang hepe sang Police Station 6, ginaalagar ni Escarda nga yara sa iya balay ang tseke kag kwarta kay inog deposit niya kunta ni ini sa bangko. Ginaalagar ni Escarda suno kay Santillan nga nagsulod ang kawatan sa ilang compound kag nag-agi sa Tiangge kung sa diin ginkakas ang anong ka mga jealousy kag didto nag-agi. Ginausisa pa sa karon sang PNP ang mga alegasyon sang biktima kag ang posibilidad nga wala dito sa iya balay ang nadula nga kwarta. Before na magsulod sa compound, may walo na sila kay ito. Okay. So, amo na nga ito nga isa sa pamangkot kung ginaligtan nila nga ginransak nila pa dahil sulod, hawag nga may amo nga mga faktor nga lokay posibilidad.